Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning! Yes, happy Tuesday morning sa ato tanan-tanan. Malasig lang sa kinadlaw kabalikat Vincent. Yes, kabalikat Erwin, no? So, welcome kids sa atong sining programa, no? Sa subong adlaw kada Martes from 10 a.m. to 11 a.m. the morning. So, mga kita sang gamay nga pasaylo sa inyo, medyo na delay kita, no? Due to technicalities, no? Kayo gamay nga bisyo sa aton sining mga equipment dere. So, Martes kita subong adlaw, ika-pizza tres na kita sa bulan sang Disyembre. Ginaunos lang ang mga inadlaw kabalikat Erwin. Oo, pila na lang 22 days left na lang kabalikat Vincent. Kag Christmas Day na, kag siyempre, kung mag 22. Oo. Tila ka days na lang. 22 plus, mga 28 days na lang, New Year na. Oo, gamay na lang kita kabalikat Erwin. Oo. So, sa subong aga mga kabiyanan, no, welcome gid sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Kag nakatayap kita sa subong adlaw mga kabiyanan sa aton sining DYIS 106.7 FM, no, Radyo Gyon Santa Barbara. So, nagapasalamat kita una, no, sa aton dira nga Chief Executive Officer, no, kay Honorable Mayor Doc Dennis Superficial, sa aton dira nga Station Manager kay Sir Buboy, no, kaugyon Buboy Sokal dito, kag sa tanan nga katapo sang Radyo Ugyon, no, ilabi na gid, no, sa ilaman dira nga world class technician kay kaugyon Genesis de Emilio, dira no kanay Mama Zoila Cordero, kag sa tanan nga katapo sang Radyo Ugyon Santa Barbara. Mga kabenano, good morning dira sa inyo. Yes, so good morning gid sa inyo tanan-tanan, no, sa aton sining mga live viewers, no, sa subong nga aga. Kag live kita nga naga-broadcast, no, diri sa Kabalikata Multimedia Convergence Center sa Kalawan ni Dr. Amiloy. Sa ngalan sa aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan, at sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Major Orlando Aranyo, inyumin ka upod, no, sa subong ganong inyo sining mga kabalikat. Sa technical side, Patrolman Kenneth Ang. Yes. Ako naman Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Ako naman si Police Corporal Vicente Blusa Jr. Kagaton siningap kadalono sa inyo sa subong, no, sa Martes ang aga ang mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Yes, kabalikat Erwin, no? Good morning gid. Kag base na magwo ka muno sa aton sining biste sa subong aga. No, sa aton sining uniform nga gadoag blue, may ngalan nga pulis, kag long sleeve ini mga kabyanan. Oo. Kaya ini nga uniform nato na kabalikat Vincent, no, ang ginagamit nato, no, or uniform nato kay siyempre para diretso na lang bago lang natapos aton sining SAR inspection, no, search and rescue inspection uniform naton. Mo nang ginagamit nato na kabalikat Vincent, no, sa tion sa mga calamity naton nga kag subong man rescue operations naton. Kag mo na plano inyo sining mga locaps, no, hindi lang pangdakop dira sa mga kriminal, hindi lang mag-conduct sa mga investigation kag mga police community relations naton, kundi pati man sa mga rescue and sa mga calamity naton, yara ang inyo sining mga kapulisan kag mo ning uniform ang ginagamit naton kabalikat Vincent. Yes, kabalikat Erwin, no, so search and rescue, so mo ning aton nga uniform diri mga kabyanan. So tingin na observe ginaton ni kag ining aton sining nga inspection
no gina-remind kita ngati ang aton sining mga vestibule lang aton sining mga uniform nga dapat will shine good no pag-abot sa mga combat boats naton sa aton sining mga uniform ngati basing ibandera bla lingaw lang kasulusok-sok way labalaba. So dapat prepared kita no alangan mga mag-rescue kita. Wala kita sang bayo kay ti mambalti mo nga ay nagisi to no o kon ilisla na no faded na so ti kalaway lang aton sining pamresensya no so dapat ano kita no neat and clean no kabalikat Erwin. Yes kag naka-oblige kita no sa ginatawag naton sining tamang bihis kaya ang inyo sining mga kapulisan no kalaway man lang tawon karon nga ang inyong mga kapulisan ang hindi manami ang uniform no that's why nga aton sining organization always gino nagahiwat sa mga inspection kag siyempre agon nga mga updated man ang aton sining mga uniform dira kag kanami gidyalan tawon na kabalikat Vincent. Yes. Tugang ang kagwapuhon sa aton sining mga kabalikat. Yes, basta naka-uniform gwapo. Pero kung gwapo ng uniform ti kalbo. Anyway, sa aton sining oras nga alas 10:34 ng saga. Yes. At this moment kabalikat Vincent no, acknowledge na naton mayara kita nga mga viewers bala. Yes, so sa subong aga mga kabinan no ginatamyaw tagid no si Zion Caleb no wow ka to. Good morning. Kato diri ka world class technician ka abi kita ka monitor sa tutom-tutom nga bata. Tapos si Tabel no good morning gina ma'am no salamat gid sa pagmonitor sa bungaga keep safe and sa akon sining wife no kay Chris Blue sama salamat man. Good morning gid. By the way no happy birthday gid rin no kay Mama Leah Nulo no dira sa aton sining kay ano bala kay Hill Banks Million no dira sa may happy birthday gid. Regional Headquarters ma'am no happy birthday gid sa imo no kag sa tanan no nga naga-celebrate sila kadlawan sa subong adlaw always remember no sa mga kabiyanan naton dira no yesterday is history tomorrow is mystery no kay wala pa kita kabalo kung ano ang matabo boss but today is a gift that is why it is called the present so ma'am no Leah Nulo no happy birthday gid enjoy your special day kag kabay kati more birthdays to come pa no kabay makaedad kita 200 mga kabiyanan sa tanan nga naga-celebrate sila kadlawan na enjoy your special day gid. Hindi maglagaw layo no kay basi ko madisgrasya maksidente kamo dira halungin no kay ti another memories another life naman to be cherished mga kabyanan kag dapat nga pasalamatan sa aton sini nga mahal nga makaako sa matag adlaw no pasalamat kita nga kitaya nakabugtaw pa ang aton dira nga mga kauturan nagtulog lang way nakabugtaw orang iban dira naglakat-lakat lang nabungguan or kun ano nga say dira sang kamatayon pwede kita bawion anytime mga kabyanan sa aton sini mahal nga makako so kita no today is a gift gid para sa aton so that is why pasalamatan ginaton. Yes, so kag sa tanan nga nagiwat sila sining birthday no sa subong adlaw 3 de Disyembre. Wow. Happy birthday gid no kag enjoy lang no in moderation lang kag dapat mangin memorable no ang inyo sining birthday ay di gid magpatama sang happy kay kabudlay na ang sobra is hindi man manami sa lawas sa Vincent. Te sa tanan nga may mga birthday na no kay Ma'am Lia, ma'am kay kita. So good morning gid sa liwat. Kag sabi nabili naton nga mga comments gali no kabalikat Erwin. Yes. So kay Ma'am Ami Yutenko no good morning kita ma'am ang San Rafael MPS nato naga-monitor gid sa Subuang Aga. Thank you so much. Headed by kabalikat Police Captain Brian Alejo. Salamat gino kay Juben no aton dira nga malagding investigador no kay Ken James Label no Class Agimat is watching salamat gid no sa Class Agimat. Yes, thank you so much gid and happy anniversary ba sa nila hindi man siguro kay Class ano siya mo happy anniversary gid no sa Class happy Agimat. Anniversary gid kag nga si Gonda Movel no second IPMFC. Thank you so much gid for watching kay Noy Miibuyan salamat man anyo sa MPS naton kag si Erwin Alison Magarso no nagamonitor gid sa Subong Aga no salamat gid mga abyan kag si subong man si Mama Nala Rodriguez no thank you so much gid yes, sa pagmonitor ma'am Nala good morning nato no yes. Good morning gid salamat kay gid. Sir Bibot de la Cruz good morning mga sir shout out sa tanan nga miyembro sang CCWI Miagao chapter no shout out gid sa inyo tanan-tanan sa miyembro or members sang CCWI Miagao chapter. Good morning gid sa inyo tanan-tanan. Wow, good morning. Kagsubong man si Mama Lourdes Cienfuego Ambrosio. Thank you so much gid sa pag-monitor sa inyo tanan-tanan. Yes, no, thank you so much gid sa Subong Aga kag base may mga paapas ka mo dra no nga mga shout out or pagkatamyawon nyo sa Subong Aga no. Good morning gid dra no, ma'am and sirs. No, palabot nyo lang ang inyo diri nga mga pa-shout out kay aton dira nga pagabasahon para ngati sa aton dira nga mga loved ones kag of course no good morning man no sa ongoing naton Subong Impaw no. Nga subong ari di subong aton sining regional medical and dental unit 6 ari di subong kaupod naton
no nga nagakandak sang impaw. So good morning gid sa inyo. Of course, headed by Ma'am no, Police Lieutenant Colonel basta kaya sa tanan nga mga sa tanan naton sini nga mga membro no sa katapos ang aton sini nga Regional Medical and Dental Unit 6 no nga nagahiwat sang impaw no kuno pag-check ay EMPOW no naka-check sang wellness progress no sa aton sini mga personnel diri sa Iloilo Police Provincial Office kag siyempre agon nga monitor man kay mo na bala kablikat Vincent no kay nanglan ng aton sini nga health no ang siyempre dapat physically fit and mentally and emotionally fit kita agon nga makaserbisyo kita sa mayo sa aton sini nga komunidad. Yes no mo na sang aton sini nga impaw na to no enhance enhance monitoring no of police overall wellness gali no aton sini nga impaw. EMPOW naton nga ginatawag agon nga monitor ng ikayong lawas ang aton sini nga mga Ilonggo Caps. Kagatis momento kabalikat Vincent no naka-standby na sa linya no nga pagwaon na naton ang isa man sini ka naglun or detalye no sang naglundad sini nga theft incident alleged theft incident no dira sa Banuasang Uton kagayaran sa linya no si Ma'am pasensya kaya na-delay kita no. Kagayaran sa linya si ang aton sini mapisan nga public information officer dira sa Uton Municipal Police Station mula sang Liwan kundi sa kabalikat Police Captain Lunilin Talaminlio. Ma'am, good morning kid ma'am. Kag welcome diri sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air nga nakaukap kita with Radyo Giona Santa Barbara sa Subongaga. Kaupo mo sa Subongaga, kabalikat Erwin kag kabalikat Vincent. Okay, good morning Erwin. Good morning Vince. Yes ma'am. Good morning sa tanan nga tagpalamati isang Ilonggo Caps on Air. Yes, thank you so much good ma'am sa imo sining chimpo sa Subongaga ma'am no. By the way ma'am, ilapit na or na madali na lang ang Christmas. May ara man kami nga Christmas gift dira ma'am. Papa-share lang din. Okay, joke lang no kag siyempre kanami sang Subong Disyembre mapatyaga na ginaton ma'am no ang kanami sang chimpo kag medyo malamig-lamig na kung kasanagon kag speaking of malamig-lamig ma'am may mga damo na mga incident nga mga nagakalanabo man no sa aton sining probinsya kung hindi manginaligmat aton sining mga pumuluyo nga which is dira sa inyo ma'am may alleged nga theft incident. Ano ba lang detalye sini ma'am pwede naton ma'am kung pila ka persona ining involved dira kag ano blang iya sini nga mana nakuha dira sa sining theft incident dira ma'am. Yes, Erwin. Good morning sa liwat. Kaginasang aga, mga alas 4:30 sang aga, December 3, 2024. May report kita nga labaton halin sa Barangay Poblacion East nga may theft incident dito nga natabo. Ang aton nga victim is si Roland, alias Roland lang, sir. Security guard ni siya, pumuluyo sa Barangay Poblacion East, Uton, Iloilo. Kagaton sa suspect, si alias, alias Saira. Kung gabi, kag si alias Buklad, kung kagahon. Ano ni sa ma'am, lalaki ni sa ma'am, ang aton nga suspect? Yes. Linalaki, lang siya, LGBT. Okay. Anong senaryo dira ma'am? Paano yan yung kagano ng mga recoveries naton sa iya? Bali, ang aton nga biktima, nagkatulog, nabugtawan na lang niya nga may tao sa iya sa sulod sa ilabalay. Pag nagkuha sa iya cellphone, sa iya tupad, kag tapos, nagsinggit siya nga may makawat. So, nag-alarm, nagbulog daw ang mga tao sa palibot, bilagan. Nakagwa pa ini siya, nagdalagan, pakadto sa baybay. Pero nalabot siya, kag nakuha siya posisyon ang Vivo, color itom. Ano ni sa mga kilalahay ning victim naton kag nga suspect or kilala niya ning suspect nga pagbugtaw niya ra na sa sulod sang balay niya? Hindi ni siya kilala. Okay. Ang aton nga suspect pumuluyo ini siya sang Barangay San Juan Molo. Sa city pa taga city ning suspect gali. Kagay ning biktima naton ma'am is panimalay niya mismo ang ginaano niya or boarding house niya lang? Naglabay lang ini siya siguro sa wala man din siya puli, pero naglabay lang ini siya sa balay sa aton nga biktima. Okay. Ang balay sa biktima di daw hindi nami ang laksang ilapertahan. Hindi kita secure amo na nasulod.
Okay. Kaga ano apan sa verification naton sa sining suspect ma'am, ano may mga record na nga daan sa dira sa Banwa sang Uton ma'am or sa other sining area ma'am, kaga dugay niya na balagi ni ginahimo nga modus ma'am or illegal activity? Okay, based sa investigation sang aton investigator on case, may mga ano ni siya, may mga kaso man ni siya nga pagpangawat didto sa Iloilo. Sa Molo, Iloilo. Okay. Ano ni siya na bypass man ni siya sa Iloilo man, sa Iloilo City. Yes. So, ma'am, no, ang aton sining actually ang suspect naton, ma'am, no, verify lang nato liwat is tumandok gidra sa nga Banwa sang Uton, ma'am. Again, sir? Hello. Ang aton sining suspect bala, ma'am, bali tumandok gid sa nga Banwa sang Uton. Ano siya? Ano siya, sir? Tumandok bala, ma'am, no, native sa nga Banwa sang Uton. Taga dira gid sa Uton, ma'am. Suspect? Yes, ma'am. Suspect, sir? Oh, ma'am. Hindi siya tumandok. Hindi siya tumandok sa Banwa sang Uton. Pumuluyo gid siya sa barangay San Juan Molo, Iloilo City. Okay. Okay. Taga City gid. So dira sa Uton, so pwede ba lang nato may baloan, ma'am, kung nga dira siya nakalabot sa Uton o dira siya na pangasawa or sa ano pa? Wala, nagalagaw-lagaw. Hindi siya kay ano ni siya, sir, LGBTQ, single ni siya. Okay. Single. Tawag ko lang bal mo, no, gabuklad kong gabi. Oo. So sa subong, ma'am. So kamusta sa subong ang status ng aton sining nga suspect, ma'am? Bali sa Bogi na prepare na ang mga documents i-file ni siya karon sa court ay ang case. Okay. So gina-pursue gid no sang biktima nato ng kaso batok sa sining suspect. Kaga ano bala, ma'am, base kung hindi lang ini first time na ginhimo dra sa area nga na, ma'am, or may mga previous records nga daan base ang iban na unreported pa dra sa Uton, ma'am? Bali kun diri sa Uton. First niya nga record sa pagpangawat. Okay. Dito lang sa city. Kumbaga daw medyo mainit to sa syudad. Nagsailo naman sa dra sa Uton gali, no? Okay. Oo. So anyway, ma'am, anong mga recoveries nga naton, ma'am, aside sa cellphone nga na-recover sa iya, ano pagidang other recoveries naton sa sining suspect? Luwas sa cellphone niya nakuha sa iya. As alleged, ang suspect naghambal nga ang iya relo kuno nadula man. Why nagalima recover gali sa iya ning relo, ma'am? Oo nga, alleged siya nasulod siya na sa iya bag. Wala na to nakita, nadula man. Okay. By the way, ano ning biktima naton, ma'am, pamilyado man ini ang victim naton, ma'am, or okay, soltero pa man? Single man siya, sir, single man ini siya. Okay. So base kung kung type yan ng victim naton kagaway sa hindi sa maka-score ang mga belongings na lang ang inkuha, no? Anyway, mensahe na lang naton, ma'am, sa mga pumuluyo naton, ma'am, no, kay may mga series of incidents man ko kaysa ang iban ganito sa barangay level pa lang na na nila. Mensahe na lang naton sa mga pumuluyo naton sa bugos nga probinsya sa Iloilo, ilabi na gidra sa Banwa sang Uton sa sining agon nga Malikawan, Manila, ang ining mabiktima sang kawat, ma'am, kabalikat Police Lieutenant or Police Captain rather, Police Captain Lonilina Talamilio, ma'am. Okay, good. Nagapanawagan lang kami sa mga pumuluyo sang Uton nga maghalong kamo, especially sa oras sa kagabihon, ilak gid ninyo ang inyo panimalay para ang mga nag-aagi nga tawo or ang mga tawo nga may malain sang tuyo, hindi ka mo mabiktima. Okay, thank you so much. Thank you so much, good, ma'am. Kag advance Merry Christmas, ma'am, no, kag tani no mangina ano man sa mga pumuluyo nato ng mga security and safety conscious gid sa sining tion sang Christmas kay kabudlay na, no, nga kalabanan nga daan ng medyo bugana sa mga Christmas, pa may mga pilagid ka mga individual nga naga-take opportunity, no, sa sining Yuletide season, ma'am. Thank you so much, gid, ma'am, and congratulations gid sa pagdakop sa sining suspetsado, ma'am, no, dira sa Banwa sang Uton sa sining alleged theft incident. Thank you so much gid sa imo sining chimpo, ma'am. You're welcome. Thank you so much, gid, ma'am, kabalikat Police Captain Lonilina Talamilio, ma'am. Thank you. Thank you, Manwin. Yes, ma'am. Sa ato nabatian na Kabalikat Vincent ang aton sining public information officer, no, dira sa Banwa sang Uton or Uton na MPS, no, angon sa sining alleged theft incident, Kabalikat Vincent. Yes, so thank you so much, gid, kag of course nasa tanan dira, no, mga
tracker team naton sa may banwasang Uton, no. Congratulations kid sa tanan nga katapos sang Uton Municipal Police Station, of course headed by sa aton dira nga mapisan, no, kag aktibo man nga hepe, no, Kabalikat Police Lieutenant Colonel Abner T. Hordan. So sa subong aga gani, no, ang aton sining chief sang RMDO, no, si Mama Police Lieutenant Colonel Di Guzman. So ma'am, good morning gidira, no. Kag sa of course sa mga tropa naton dira nga subong ongoing nga naga-impaw, no, kabay pangati ang aton sining ikayong lawas, no, halungan gid, no, especially sa mga kautoran naton dira nga may mga maintenance doon. So muna aganagan kita kiti bala naton ang aton sining obra, no, bilang isa ka police officer, bilang isa ka Ilonggo Cops. So madamo, no, komplikado, no, damo kita sa obra sa field, may office pa kita. So medyo masako-sako especially sa subong, Lenten season. No, kag padulong naman next year may eleksyon naman kita. So wala na ni paway, no, sako gid ang aton sining mga kauturan. So sa sining impaw, no, dira, no, mag-recommend sa aton dira kung anong nagakadapat, no, based sa aton sining status sa aton sining kayong lawas, kag kung ano mga gin-advise aton, no, dapat ginaton na kasundon kay na para sa aton sining kaayuhan mga kaabiyanan. Sa aton sining oras nga last 10:49 na sa aga. Yara na standby naman sa linya, sa piyak nga linya Kabalikat Vincent, ang aton sining mapisan man nga Provincial Drug Enforcement Unit Chief. Yes. Ang sa sining isa naman ka giniwat sining successful drug bust kahapon na Kabalikat Vincent. So aton sining ibaluon, no, sa aton through sa aton sining Chief PDO plus ang liwan ko ni si Kabalikat Police Major Daji Dilima. Sir, good morning sir, kag welcome diri sa aton sining programa Ilonggo Cops on Air with Radio Giona Santa Barbara. Kaupo nimo sa subong aga Kabalikat Erwin kag Vincent. Yes, sir, mayong aga kag mayong aga sa aton mga taglamati kag sumunod sa aton programa. Mayong aga gid. Yes sir, no, good morning. Salamat gid sa imo sining chimpo ang ginatag sa aton sa subong aga. So sir, no, ini ari naman, no, another sa asod-asod naman naton sining drug bust operation, umpisa sa nagliligad paging kasimana. So ini sir, no, imbukada na naman sa may bulan sang Disyembre, isa naman naton dira ka successful drug bust operation naman, no, diri naman sa isa naman ka Banwa, no, diri sa probinsya sang Iloilo. So sir, no, for the information sang aton sining mga kauturan kay do medyo dako naman ni, no, nga accomplishment kag dako man ning recoveries. So paano bala naton ni Sir Gin Lunsar kag to be specific sino bala ning alias kag ang amount, no, sang or in grams, no, sang sining na recover naton kag ang standard drug price, no, nga na recover naton sa sining sospitsado. Sir, Kabalikat Police Major Daji Dilima, sir. Yes sir, bali ang aton subject hapon sa ginpatigayon naton ng anti-drug by bust operation dira sa may isa ka resort, no, sa may Barangay Trapiche Uton. Amo ini ang aton main subject nga si alias Marjo, no. Si alias Marjo, for the background, considered as high value individual. Isa ini siya ka downline sa isa ka drug personality nga ginatutukan naton dira sa isa ka Banwa sa First District, no. So actually ang aton sini ginaka transaction kahapon ini gid ang apply niya sini. But ang for the purpose nga nagapadulong ini sa isa ka probinsya, delegate niya sini ang pag-deliver sa illegal nga droga sa aton sini nga nadakpan, no, si alias Marjo. So si alias Marjo 35 anyos ang edad, may live partner ini kag residente sa Barangay Bigke, Liganes, Iloilo. But native ini siya ang amubad nga barangay sa may Trapiche, no. So ginhagad niya sini ang iya sini nga amigo nga gina-runner man niya, no, nga amon ni si alias John Ray, no. Si alias John Ray 37 anyos ang edad. Yes sir. May asawa kag residente man mismo sa Barangay Trapiche Uton, no. Considered as SLI ini siya. So naka-transaction kita kahapon sini sa iya sa balor nga 6,500 pesos in consideration sa isa ka gramo, no, pang shampoo. So kahapon natigayon ang transaction kag natigayon pagin nga makuha sa ila possession ang matino sa 65 gramos nga shabu, no, pag may ara ini kabugaton nga, or rather may ara ini nga standard drug price nga 510,000 pesos. So ang ila sini area of operation kala sa Banwasang or rather sa First District area, particularly sa Banwasang Uton and Liganes, no, and portion ng Iloilo City. So gin surveillance sa aton ini ang ila activities
Especially ang aton sini nga main target nga si Elias Marjo for almost 2 weeks no sang nag-abot sini ang information nga ginrelate sa isa ka media personality no kag ginhatag sini sa aton kag well and good may ang naghatag sini sang information sa isa ka media personality nagkooperar kag nag-match up sa aton kag nagbulig sa pag dakop sining aton kahapon nga target no. So ang source ni dira man mismo sa isa man ka personality sa First District. So karon gina-prepare nato na source ang pagpasaka sang nagakigo nga kaso. In particular sang Section 5 and 11 sang Republic Act 9165 no. Asaduhan naton ka persona. So detained sila subong dira sa Auton Municipal Police Station na subject for filing of this case. Yes, so grabe ning accomplishment na naman na kabalikat Erwin no. Of course with our chief Provincial Drug Enforcement Unit no sang Iloilo Police Provincial Office. So sir no at this moment no kay sa detalye kumpleto naman no almost ara na no wala kita sang dapat kinay pamangkot. Sir sa sini na mga tinion sir no gusto talang gid no mabatian naman ang imo sining panugyan kag mensahe no para sa aton sining mga kuturan no in the whole province of Iloilo, especially sa mga pumulo naton dira sir sa may Banwasong Uton no sa sining padayon naton sir no nga gina-intensified bagid nga kampanya kontra illegal nga droga. Imo sining nga mensahe sa ila sir no kabalikat Police Major Daji Dilema sir. Yes, padayon ang aton nga mandato no. This is the marching order of the Provincial Director, Sir Police Colonel Bayani Rasala no ang aton nga PT. We will intensify ang campaign naton against illegal drugs no, particularly sa province of Iloilo. So we will not stop sang aton kampanya. We will intensify pa sang aton kampanya sa pagmonitor sang aton mga drug enforcement unit in cooperation man sang aton nga mga local police station sa bilog nga probinsya sang Iloilo. So sa mga kauturan naton nga padayon nga nagabaligya pag nagagamit no ligawan naton para hindi kita mapareho sa mga ginakandak naton nga mga anti-drug bypass operation kag hindi ka mo nga magkaladakpan ka mo. So untatanan ninyo ina no para at least mangina masulhay ang aton pagpangabuhi, malayo kita sa krimen. Kabalo naman kita nga ang paggamit kag pagbaligya sa illegal nga droga nagaangot sina ang mga krimen no nagakatabo sa aton sa tagsa naton ka mga kalpahanan. That is why padayon sa aton na kampanya. Yes, thank you so much good for that sir no ang aton sining mga accomplishment no ginahimo gini naton para man sa kalinungan no kag kayuhan gid sa aton sining mga pumuluyo diri sa probinsya sang Iloilo. Once again congratulations good sir kag thank you so much good sa imo sining chimpo kabalikat Police Major Daji Dilema sir. Thank you sir. Likewise good morning and good day. Yes sir. So kabalikat Erwin ano ma'am bal mo sini kabalikat Erwin bawo kada akong amount no sobra ni 500 mil no ang na-recover nga balor no sa sining ginaaligar siya bo sa isa ka high value individual together with siya sining upod nga street level individual mga kabyan. So sa gyapon na kabalikat Vincent ongoing aton sining mga operation angot sa sining campaign naton against illegal drugs. So sa aton sining mga pumuluyo no nabatian nyo naman ang panawagan no sa aton sining Chief Provincial Drug Enforcement Unit diri sa Iloilo Police Provincial Office kabalikat Vincent. Yes. Sa mga individual dira ano nga padayon pa nga nag-engage ulata hindi nyo napaghulaton no ang chimpo nga madakpan pa kamo kundi is untatan nyo na no mga lain ninyo sining mga or mga illegal nga activity labi na gining paggamit kag subong man pagduso sa illegal nga droga. Yes, so sa subong aga no balikan na kita naman sa aton sining mga comments no kabalikat Erwin. Yes. So para hindi sila magsulunggod. Okay, do shout out dira no sa aton dira nga hepe no sa San Miguel Municipal Police Station. No, kabalikat Police Captain Zara De La Rosa, ma'am. Good morning. Good morning, ma'am. Katapo sa San Miguel MPS. Good morning, Gid. Kay Ma'am Genevieve Dobria Ohana. Ma'am, good morning ma'am no from Uton MPS. Salamat Gid sa tanan nga katapos ang Uton Municipal Police Station naton dira. Congratulations Gid sa aton dira nga mga accomplishment and of course no sa tanan nga mga municipal police stations naton in the whole province of Iloilo. Of course no kay Ma'am kabalikat Police Captain Marcerio Miranda no from Pasig CPS no. Good morning Gid ra. Good morning Gid ra kay Ma'am. Sa Pasig Police Station.
Of course, headed by Kabalikat Police Lieutenant Colonel Benjo E. Clarete. Yes. Sa tanan-tanan naton dira nga katapos ang PASI CPS, sa aton dira nga kikidat PASI nga very active gid no. Good morning, good morning. Salamat gid Mama Miranda. Kag ang Saraga MPS nato nagamonitor man sa Subungaga, of course headed by Kabalikat Police Captain na Dandy Ilalto. Good morning gid no sa tanan nga katapos ang Saraga MPS. Kag isa sa mga mapisan man naton dira nga non-uniform personnel no nga nagamonitor gid always sa aton no kay Ma'am Regine Marie Diaz. Good morning. Good morning dira sa imo ma'am. Salamat gid. At this moment, Kabalikat Vincent, no, sa aton sining oras nga last 10:58 na saga. Yes, Kabalikat Erwin. Kamon kalantaw sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air with Radio Ogyon Santa Barbara. Sa tanan naton sining mga live viewers, so pwede pa kamo ingabot sa inyo sining shoutouts. Yes. Antes sa matapos sa aton sining program sa Subungaga. Lawig pa, pwede mo ko piyong-piyong. So at this moment, no, mga kabyanan, ato naman nga pag-istoryahan sa Subungaga, no, ang first nga fun run no sa aton sini nga Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development no aton sini nga PAG-PTD. So sa this coming December 14 no 4 AM in the morning no maga-start ang aton sini nga 5 kilometeran no para sa mga sports enthusiasts dira sa mga gaintra sa track and field no ilig magdaganlagan. And of course, no mga health conscious naton dira nga mga kauturan. So mag-participate kamo no bata matambok maniwang sa tanan nga willing no nga mag-participate sa aton sining nga 5K kilometer run no nga of course sponsor no sa aton sining nga PAG-PTD mga kabyanan. So kung ano nang attire basta hindi lang mo magpajama. Pajama. Pwede no jogging pants no. Pwede. No basta makadlagan no ibol ka mo dira no basta willing ka mo mag-participate mga kabyanan. So ang aton dira nga first prize. Aton dira nga first prize no ang balora 2,000 pesos mga kabyanan para sa una no nga makalabot sa finish line. Kag ang second prize naton is pila gani bade? Ang second prize naton is 1,000 pesos. Wow. Naglagan ka lang may 1,000 ka lang. Kag siyempre ang may third prize no may ara nga 500 pesos. Kag manami sini Kabalikat Vincent no kay tanan nga mag-join or tanan nga makatapos no or makalambot sa finish line is may ara sini nga certificate of recognition na Kabalikat Vincent. Yes, so muna no. Certificate. Sa mga kotoran nato no pag ginahulat no prepare nyo na makuklingon nyo may isa pa kamo kasi mana no sa pag-prepare nga makaunyat-unyat kamo dira no sa mga willing dira mag-participate. Nami ni no kay may singlet pa na no. Sa mga willing mo daw may singlet na damo nga kung makakadto kamo didro kag willing kamo. So may ara man dira silang singlet no para sa mga sports enthusiasts naton nga mag-participate mga kabyanan. So ni no gina-promote ang of course ang health awareness no para sa aton sini mga kauturan. Kag of course no ang aton dira nga cooperation bala sa isa kag isa no kay ti lakip ni wala maginamay napili mo sa mga grupo sang youth naton sa mga adult naton sa mga aged naton nga ti willing yang magbanat ng buto no willing pabalas dira para sa aton nga health mga kabyanan. So it's your time to shine no this coming December 14 dira sa may Santa Barbara Town Plaza. No, dira ang aton dira nga assembly area 4 AM in the morning maga-start na ang aton dira nga registration. So registration naton ganito pila ba de? Registration naton sa estudyante 50 pesos lang. Pag subuman sa mga adults dira no kuan lang asin lang 100 pesos lang. Yes. Ini may ruta naton sining ining 5 kilometer run for a cause naton. Diri lang sa poblasyon Santa Barbara no ang aton sining ruta. Liko lang dira sa may crossing going to Central Park sa Iloilo and then going to airport dira nga crossing man and then dira lang sa sulod sang entrance sang sanitarium lang away ni balik sa Santa Barbara Public Plaza aton sining ruta Kabalikat Vincent. Yes. So saluyag mag-join dira no pagikangot lang sa pinapalapit nga police station no or sa aton sining mga municipal police station agon nga makaparehistro kamo dira or pwede man ka makawalk-in on that day mismo no December 14 antes mag-alas 5 no pa-register kamo dira kay ready na nga aton sining team dira no agon nga mag-prepare or agon nga ining event nato no sa December 14 2024 ining first Iloilo Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development run for a cause Kabalikat Vincent. Yes, Kabalikat Erwin, kagon ikaw ang may talent, may kabaskog sang tiil nga pariyo kay Usain Bolt.
no? Participate mo kay makuha mo gid ng 2,000. Oo, sa first ano na to na 3 of finishers na to may mga prizes kita. Kaya kung hindi man okay lang man no. Importante nga makalambot ka mo sa finish line. Agod nga may certificate ka mo sa aton sini nga first Iloilo Pag PTD Run for a Cause. Yes, kakang isa man na no sa mga aim naton mga kabayan sa aton sini nga Pag PTD. No nga maka-develop kita da friendship pag ino sa aton mga kulturan no kasi diyan nila makita ang ilang forever kabalikat imo nga soulmate basta dira mo makita si Maria or dira mo makita ang imo sini nga ex tapos dira ka mo nagka-developan storya gamay hasta nga ti magahantong sa kasalan mga kabayanan yes kabalikat Vincent so sa subong aga mga kabayanan so amo nito tama ka klaro nga aton dira nga run for a cause sa aton sini nga Pag PTD. So sa subong mabalik kita sa aton sining mga comments sa subong aga. No way gid nagpalibak di si Kenneth Jan Gregorio Barrios no ang aton dira nga Kikidat Pasi no chapter. Yes. Good morning sir no watching from Pasig City. Sir Kikidat Pasi chapter always nagasupport sa kausa. Thank you so much. Sir sa pagtap na ka illegal nga droga kag terorismo sir. Inaya no idol tagi naton sining mga kabataan. No, ang palpangan sa aton sining national hero no. Sigat Jose Rizal nati ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So muna sa mga kauturan naton dira, please sa mga parents naton hindi rason nga sako kita permi sobra, sako kita permi sa trabaho. No kabudlay mga kabyanan nga amo lang na permi rason ta kay ti para man sa pamilya ta. Lain gid no nga may chimpo kita mamonitor naton 24/7 ng aton dira nga mga kabataan. No balaan man naton nga ti amo na bala iban may mga punto dira nga ang ila sini nga mga close friends, mga best friend nila ang mas nakabalo pa sang ila sini nga mga concern nga mga problema compare sa aton nga mga ginikanan. So that is why dapat sa pagkainan no kung magkaon kita dira no tililingob kita gyapon. Mas maayo. Kay ti family is love mga kabayanan. Pag amo na bla no damo kita sa mga factors nga kung sa diin maka-impluwensya no sa aton sini nga makabataan sa bisyo ilabi na gid sa illegal nga droga. So that is why hindi nato na pagtugtan. No ngita kita sa pamagi no have time no with your parents, have time with your families sa imo dira nga mga kabataan para ngati matutukan naton sila mga kabayanan. Yes. Sa aton sining oras nga alas 11:05 na sa aga kabalikat Vincent. Alas 11 doon? Kadasig lang sa oras sa kabalikat Vincent. Dasig naman Christmas ba din? 22 days na lang and pilan lang ka oras sa mga 12 hours more than. Dira lang. Ang aton sining pagselebrar no sa Christmas Day. Kag speaking of Christmas kabalikat Vincent no ang aton sining mga reminders sa Mandira everyday naton ginaliwat-liwat sa inyo no ay dugangan naton buwas no. Regarding sa sining Christmas reminders nato no or ligtas sa Paskuhan 2024. Nabantayan nyo sa aton sining programa ang kape kag balita kag subong man aton sining operational accomplishment kabalikat Vincent. Buwas no bantayan nyo ang aton sining monthly no for the month of November nga mga operational accomplishment naton sa mga intensified campaign naton diri sa probinsya sa Iloilo. Yes, kay Sir J. Milamena. Good morning everyone watching from Batad MPS. God bless everyone. Good morning, good. Thank you so much good Sir J. And of course mo ang aton dira nga hepe no sang Batad MPS kabalikat Police Captain Maria Rosela Buenvenida. Yes, so good morning kay sa tanan nga katapo sang Batad MPS. Salamat gid Sir J. Milamena. Keep safe kita dira always. No kag sa tanan-tanan naton nga mga pumuluyo kag of course no ginapasalamatan taman ang aton sining Iloilo Provincial Government of course headed by our loving governor no Governor Arthur Tuto Defensor Jr. no sa pagsuporta sa aton sining mga Ilonggo Cup sa pagpangunaman sa aton sining Provincial Director no very active, innovative and dynamic no Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. So Gov Arthur no thank you so much gid sa aton dira nga provincial officials padulong no sa aton dira nga mga local chief executive sa mga mayor naton padulong sa aton sining mga municipal officials, barangay officials, mga force multiplier naton kag ilabi na gid sa tanan ang aton sining mga pumuluyo. Na sinyo sining suporta no padayon kita sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign no illegal drugs, wanted person, illegal fishing, illegal logging, illegal quarry, no illegal gambling, no kag loose firearm naton. So tutukan naton na kag the more pag naton nga gina-intensified para ngati matapna na kag syempre no mamintinan nato ng kalinong kakataway sa bugos nga probinsya sang Iloilo and promoting sa mga tourist spot naton diri kabalikat. Yes. So mga topic nato no bantayan yung pagidbuas no aton sini nga pagapatpat sa mga monthly operational accomplishment nato no diri sa probinsya sa Iloilo. Yes, may papas mga comment bali. So tapuson nato na before we end bade. So ari na para hindi sila magsulunggod.
No, kay Sir Hermar Soloveres, no, salamat gid Good morning, sa pumunta sa Subungaga. No, good morning sirs, no, watching from Ligan SMPS. Salamat gid, keep safe always. No, headed by, of course, sa tanan nga katapos ng Ligan SMPS, headed by Kabalikat Police Captain General Enrique Robles. Good morning, at sir. Kay Ma'am Annabel B. De Mavivas, no, good morning everyone watching from Dubai, UAE. Wow. Good morning, gid. Wow, good morning gid, ma'am. Keep safe gid always. Salamat gid kay Eugene Omega, no, Balasan Iloilo MPS. So salamat gid Eugene Omega. Keep safe gid always. Yes, thank you so much, gid. Maraming salamat sa inyo sining kapugupod, no, sa aton sining programa kada Martes ang wala sang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air with Radio Gyon Santa Barbara. Thank you so much, gid. Live kita nga nag-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalawan ni Dr. Amiloy. Sa ngalan sang aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan at sa ngalan sang aton Public Information Officer Police Major Rando Aranyo. Kaya sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka! Tungod ang obligasyon o kon ang kalinungan kag katawayan sa aton sining probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. Yes! Ikaw po ninyo sa subong agang inyo sining mga kabalikat. Sa technical side, kabalikat patrolman kinitang. Ako naman, Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Ako naman, Police Corporal Vicente Blusa Jr. Inyo, masaligan!